pagpagwapa kag sa pagpanami sa aton attraction sa aton esplanade. So gani sa mga wala pa diri nakakadto na kamo diri subong kay may bag-o kita nga attraction. Nami Instagramable mga palangga sa mga teenager da. Mapaulihi pa bala kamo? Pero syempre una-una na ako, di ba? So sa mga wala pa kabalo kadto kamo diri sa Molière, lapit ini sa Grand Sing Hotel kag magpusing-pusing, di ba? So ina-invite ko man ang hindi taga Iloilo kadto na kamo sa Iloilo kay nami gidyag po pagwapa gidyang Iloilo City. Okay? Hi mga palangga, ako ni subong ang attraction kag namin gidyag. Wow, Iloilo City, di ba? Bongga, pusing-pusing si ako. Why sila kabalo, hindi na kuya teenager pero feeling teenager si Lola, kita nyo? Ha! Hoy, kung sila ka pamangkot, kung diin ko ginbaka lang ako nga attire, kadto ka mo sa Labs Fashion Boutique sa may sinikway na po sa Block 9. Kita nyo, gap ini ha, for only 50 pesos. So bakal na ka mo dito para pariho kita. O, tuloy kita. Ano, may gidyo, grabe, oh. Wow, bagong-bago. Ano pag ito? Do I rock? Thank you sa City Government sa Iloilo City. Thank you kay Mayor Jerry Triña. Salamat Mayor. We love you so much. Mwah! Makita nyo ara sa background ko ang Iloilo City, ang pag-unga decoration sang esplanade diri sa Molière Loni. So, wala ko gid palampasin kadtuan ko gid para mapakita ko sa inyo para pati kamo makapapusing-pusing kag makapapicture diri. So, kadto na kamo di. Okay, bye! Bye guys! Amo ni gali ang beauty niya kung gabi. Kita nyo ka nami gid sang Iloilo kay nagasiga-siga kag pun nami imo kamera amo ni iyagwa nan. Mayong hapon mga palangga, ari naman kita diri ma-follow up kita sang improvement sang Iloilo Central Market. Kay nagligad pagkadto naton di ba ginapa tindugan pa lang subong human na. So check naton ha, check naton. Okay, tanaw naton. Mga palangga, amo na improvement sang Iloilo Central Market, lapit na lang gid mahuman. Ara si Sir ongoing ang iya pag welding. Kanami gali kayo hindi maginutan ang mga vendor ta kay may ano ni gani na butang nga anong panawagan ni sila sir? Insulation na para protection sa init. Ay kanami. Oh, mahipid pa. Mahal ni ang mga material mo. Kaya sa sulod sir may balita ako kung saan nila umpisan ko ba. Ting itsura nan. Diri na ka sorry. Diri kita sa kilid sang Gaisano Bangko. Amo ni lapit na lang gid mo human. Kag ini ang mga shop diri sa kilid amo ini onan. Itsura sang kilid. Na muna nang itsura sang update naton diri sa kilid sang Gaisano Bangko. Naman ini ang improvement sang sa tubang sang University of Iloilo Bank. So, kantuan nato ng mga nag-ulubra dito, ha? Ari, gali ako subong diri sa Iloilo Central Market. Kimbalikan ko gid si Sir. Ang nag-ulubra to bala diri sang temporary nga tool sa mga vendor diri. So, makuton taliwat si Sir, ha? Ari di siya. Hapon, Sir! Sir, kamusta? Mga sanunin ni matapos? Dasig na lang gid mama. Ayos! Amo gid na iya. Basta ilonggo na iya. Why na iya gahambal. Gaubra lang, di ba, Sir? Oo, dahil kita yung pisan-pisan si Sir, oh. Correct yan. Basta sige-sige lang, Sir, no? O, at kita nyo, mainit. So, kung ang tiyempo, alauna pa lang sa hapon. Pero sila, pisan-pisan sila, oh. Dali lang, ipakita ko sa inyo kung ano kapisan ang mga tao sang construction. Apo sila, oh. Wow! Damo ka mo di, Sir, no? May 20 ka mo? Mga dira-dira. Wala, oga, taklas-taklas lang yun si Sir, oh. So, sa nagapamangkot, kung anong improvement, dire, lapit na lang gid matapos. Hindi ka mo magdali, kaya makita nyo na gid niyang human. Nasa kilid sa Gaisano, kuya may atop na, pero diriya, mga dason si Mana, may atop na na. Okay, mga viewers, sa mga Ilonggo na nga nagapamangkot, ha?
Agi lang ka mo din para makita yung ebidensya. Okay? Namuning ebidensya. Mga mapisa niya yung nag-construct diriya. Agi kita diliwat sa mga shop diri bala sa kilid. Ang nagligad to balambal ko mga Army Navy shop, mga may mga dressmaker na di sila. So ari pa agyan naton nan. Ongoing job po ang business kaya hindi man ni sila apektado sa pagguba sa stool. So ang apektado gyud yan sa sulod. So tanawon naton to kung sudlan gid naton ang Iloilo Central Market. Tulat-tulat lang gamay ha kay lapit na lang gid kita. Masulod kita diri sa Iloilo Central Market diri sa entrance dampi sa Gaisano, Guangco. Amo ni ang sitwasyon sang ginapatindog nga kiosk o ara na lapit na lang gid mahuman, division na lang gid ang kulang. Kag kung ano pagid ari ang entrance masulod kita si Sir tulok sa akon. Kadamo sa mga estudyante nga nagatalambay-tambay diri. Kay siguro break time nila or wala pa sila klase, di ba mga tuto? Ka mga gwapo sang estudyante sang FENMA. Diri naman prutasan inigali nga side. Kay tanan nga makita ako diri mga prutas lang gid ang baligya. So pili ka lang diri kay si ma'am to ga cellphone kag kompleto gid ang iya nga baligya o pili ka lang kung ano imo prutas nga gusto baklon. Sa pulupunta may ara man siya nga upod nga tendero nga amo man ang baligya. So damo kapilian. Hindi lang sa isa kaduwa nga pwesto, damo pwesto nga nagabaligya sang prutas. Nami pa. Ari dire makadto tabi. Ay oo ang atop, ang dingding kinanglan na gid man islan. That's why nga nag-decide na gid man si mayor nga patindugan bag-o kag islan na. Ari may gabaligya bugas. Bawa damo sila baligya di ari man si ma'am bugas man iya baligya. Ay diri gali may secret nga alagyan pakadto sa batchoyan. Jolie, batchoy, popoy. Wow! Sa mga gusto mag batchoy, diri gali sa Central Market may ari diri. Ay pasensya na, nakibot ko si ma'am gapahuway-huway tani. Gabaligya si ma'am sang bugas. Damo kapilian halin sa dinurado nga mga manami gid hasta sa groceries gali mga store man akon kay grocery store na ni ari ang black rice 70 pesos, ang bahay 35, ang local duha ka klase 40 kag 38, ang sinanduming 42, ang hasmin 45 kag 47, kag ang pinakamanami dinurado 49. So pili lang kamuya kung ano inyo gusto baklon kung magsulod ka mo di, pero ako gusto ko gito yatong dinurado, syempre special, manami, mahumok, mahamot. Kag syempre kay mahal, medyo mahal sa gawa, syempre nami iya quality. Namot gid si ma'am kay damo gid ako ya pamangkot sa iya. Hambali ma'am pili lang Okay? O kung bugas ang gusto mo baklon kadto ka lang di sa pwesto ni ma'am sa Central. Kita makadto naman kita di sa ibang nga pwesto. Ari si ma'am Ay ma'am, mayong hapon. Natingala si ma'am kung gaano ako. Hoy sa kabalo nga itlog. Ari ang presyo sa mga itlog. May 8, may 7. May 7.50. May 3.20. Amo na ang mga presyo. Diri naman, kompleto ricados. Akadto lang kamo din namin gali sang Central Market. Lalo pag kumakayo na gid ni. Okay. Kadto kita diri. Namo na itsura sang Iloilo Central Market. Okay, basulod gid di sa patuo nga area gabaligya diri gali si ma'am sang mga dried nga uga ari sa mga pangita sang ginamos kahamot sang ginamos ni ma'am. Malayo pa lang gani nasimutan ko gid ang iyang ginamos kahamot gid kagka preska tulukon kay do bag-o gid bala nga luto. Kanamit ara ginalampyuhan ni ma'am ang lukos nga dry nga lukos pang export quality. Kadto ka mo kay ma'am sa pwesto niya. Okay, proceed kita sa aton nga paglagaw-lagaw. Diri naman, gabaligya na di sila babuyan na di kag karnihan. Di kay alas 2 ini sa hapon. Di, do ay pagan alas 2. Siyempre kapahuway-huway ang mga tendero kay wala man sang customer. So wala anay sila ga display. Pero kung peak hours nga aga-aga pa kag daw dali na lang magabi, ga display naman na sila. Ari si ma'am gabaligya sang kadyos. 150? Sa isa ka salmon, 150 lang mga langga, ha? Sige lang, promote ko lang dito bakala. Dason lang, ha? Kadto lang ka muli kay ma'am. Tandaan nyo yung tsura, ha? Baklan niyo siya, kadyos. Sige, ma'am.
Okay, proceed kita, proceed. Ari ang gabaligya sang lumpia wrapper. May ara man nga puti. Dali lang ay pakita ko gid ha. Na muna sila. Oh, abi nyo lang mga mapos na mag-ubra. Mabudlay man, sir, di ba? Oo, galalain man nila kamoto. Na muna mag-ubra. Mainit. Bakal ka mo di kay fresh na fresh ka dyan. Bagong luto. Dito pala gato, sir? 60 ma'am, 100. 60 ang 100. Barato. Tama ka, barato. Fresh na fresh. Oh, kaptan ko pa na, oh. Wow, mainit. Mainit pa. Bagong luto, gid. Sige, magi lang kita. Magi lang kami. Sige, dali lang, gid. Sid kita. Ari pag ito may kompetensya, may tagaluto sang lumpia. Nang lumpia wrapper. Bo, damo. Ibalakal. Hi guys! Hi! Ang gaamo ni mga ilongga, masuki ni ma'am diri sa iya nga lumpia. Hello! Nara sila. Ano ma'am, bal mo nga, diri ka nagbakal? Wala barato? Mami, isang ilan lang lang pero wala ka gising mag Okay. wrap ka. Oo. Ari, suki sila, oh. Pilang imo gatos ni ma'am kay sila to 60 pesos. 60 man. 60 man. Sige. Ate Mayo, Proceed kita mga tanan naman na dire. Na magigita ta to sa isdaan. Na, kung kapamangkot ka mo yung itsura sa central. Ay, tiga. Sige lang ga, i-promote mo di pwesto. Bakal ka mo di kay mama may hambal ang ngalan sa imong pwesto. Ma'am daw, bongbong and day-day. Kadto ka mo di sa Bongbong Inday-day sa may Iloilo Central Market. Kay tulukan yung baligya ni ma'am pang import na gidya, pang export na gidya. Ready na ya tulukan niyo Naan pang regalo nyo sa inyo mga bakasyonista nga mga nga mga bisita. Nan. Tulukan niyo si ma'am gwapa. Amo na tigiya. Okay, ma'am. What a small world. Diyan pa galing sinang diday. Ang akon pa rin. Ang akon pa rin. Nga taga-pututan. Kamudyan man ang roots. Oo, taga-kabudyan. I-greet sanda to. Anday ng pel. Hi, hello, Pel. Diyan pa kami small world, no? Diyan tamo nag-meet up sa Central Market. Sige sa mga... Nice meeting you, Melanie, the vlogger. Thank you, kita. Salamat ga. Sige, Sabi na kami, ha? Tamo dyan mo. Sige ta. Sige, babay ta. Okay, Mababa. Ay, mga customer ni ma'am. Hamak mo siguro barato ni ma'am no ano pa. Barato, gado mga diri kami nga bakal. Kag duman nami ang quality kita nyo man no. Bukutan nati kuan ano ba lang daw may higko bag-o gid siya nga himo. Sige tan-aw nila akong vlog dai lang. Ready ang isdaan sa Iloilo Central Market sa mga nahidlaw magtulok sa Central. Amo ni subong ang sitwasyon sa Central. Pinapakita ko gid ang Iloilo Central Market. Kay damo gid nahidlaw. Oo, sa tanan nga sa abroad ha. Magpuli kamo di masyar gid kamo di sa Iloilo Central Market. Amo ni ang isdaan. Kabaligya gani sila bagungon, mga shell, kag ari may manok pa nan, may mga manok nga native. Nan. So kung makayo na ni siya, nami naging ang itsura niya kung makayo. Ulat-ulat lang kita kay mahuman gid ni kay kung makahalin na di ang mga vendor sa sagwa, gubo na ni kag manami na gini ang central. Ari pa kay ko. Ang Iloilo Central Market. Siyempre, ang ganda pa, way-way. Kaya tag pala way subong. Way-way pa sila. So, mga palangga, hasta lang kita, anay, di pa kita sa sulod sa Iloilo Central Market, ha? Maayo naman ini kung mahuman na. Di ba, ma'am? Namin naman kung makayo ng central, no? Nan, agree si ma'am. Hasta lang di anay subong, matanaw naman tas ang sasagwa. Okay? Ipakita ko lang sa inyo kung anong mga baligya diri sa Iloilo Central Market sa kilid. Amuin na, may mga kandila, mga RTWs, at kung ano-ano hinakayuman nga sa kilid sa Iloilo Central Market nga temporary stool sa mga vendor sa ulihi kung mahuman na ini. Yan. Ipakita ko sa inyo ha, amuni ang temporary nga stool, amuni man ang mga vendors ang Central Market. Kanami sa ila mga baligya kay damo diri native ng mga baligya. Saan ako man gani kung may kinahanglan ako mabakal gid ko di. Pasensya na kamuhay na ako nako kay sobra ka init subong.
Grabe ka init ang panahon. Tapos ari ako diya sa giwakal-wakal para lang mapadala ko sa inyo kung mapakita ko ano ang nagkalatabo diri sa Central Market. So, sabay nga na satisfy ka mo ha. Kung naidlaw ka mo sa Central Market, amo na ni subong ang sitwasyon. Okay? Nakadto na ka di tama na nga video-video. Namo ni ang Central Market. Okay? Okay. Muna yung tsura sa kilid. Muna yung mga jeep nag-aalagi. Okay. Kilid sa Central Market, amo ni ang mga baligyan. Okay, so po. Yan. Tulunhan sini ang Grand Hotel. So that's it for today guys. Amo lang na anay ang ma-update ko sa inyo ha. So ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga nagasupport sa akong channel. Kag shoutout sa kay Nevram Daguhoy sang Kadabdab Tubungan. Thank you man sa aton nga sponsor kay Ma'am Rose Barbecuehan sang San Lorenzo Lapos. Sa Love's Beauty Boutique sang Black 9 Sinikway Lapos. Sa Kunam Food located sa Atria. Kag sa tanan nga mga Food Fest, kag sa kay Ans na Chusera, kag sa Shawarma Attack, and of course sa Risas Unli Flavored Chicken. Wako namit kid sang ilang nga chicken. So sa Unli Flavor ng unlimited pa. Kag of course sa Daddy's Fooda. Salamat kid sa tanan sa inyo. Kag balik-balikin nyo gid ang akon nga Love's Fashion Boutique. Kay kanami gid sang baligya nila dira kompleto gid katama. Salamat.